Coastal waters sa Antique nga nakitaan sang oil spill, kumpirmado nga kontaminado sang langis sandig sa water sampling sang DNR-EMB6. Hindi ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live sa Fort San Pedro sa Iloilo City. Daryl? Kate, Marso 5 sa nagpadala sang team ang Environmental Management Bureau Region 6 sa probinsya sang Antique agud magkolekta sang water sample sa mga lugar nga apektado sang oil spill. Kag base sa nagwa nga resulta, 8 sa napulo ka sampling station o kung lugar nga ginkuhaan sang sample ang wala nakapasar o kung naglampas sa water quality guidelines. Ginkumpirma sang EMB6 nga kontaminado sa langis kag grasa ang 8 sa napulo ka sampling station nga ila gintumod sa Semirara Island. Sunod sa ahensya ang Station 3 o kunang sitio Sabang Barangay Tinugbok ang may pinakamataas nga oil and grease concentration sa diin yara ini sa 35 milligrams per liter. Sa kabilugan ang 8 ka mga sampling station ang naglampas sa water quality guidelines ang oil and grease concentration nga dapat yara lang sa 3 milligrams per liter. Paday naman ang cleanup operations ng Coast Guard sa mga apektado nga lugar. Sa records ng PCG, yara na sa 1,081 sacks ang oily waste o kung contaminated nga seagrass, sand, and debris. 68 ka 1-tonner bags, 32 ka mga balde, kag 146 drums ng oily water ang nakolekta. Apang tubtub sa karon, wala pa ininahalin sa permanente nga disposal area. Patag sang PCG. Di temporarily, no? Store lang sa pinaka-safe, no? Na lugar na para hindi na siya mag-leak, na magbalik doon sa dagat. So, we are coordinating closely sa contractor on how to dispose those collected oily debris. Nagpatigay naman sang aerial inspection ng Manay MDRRMC sa mga lugar nga apektado sa oil spill sa Antique. Inibilang pagpanghanda sa posible halit nga dalas ni in kaso maglapta ang langis sa isa sang Boracay. Sa karon hirway sa oil spill ang isla. Sa piyak sini ginpahayag ni Malay Mayor Pro Libar Bautista nga mentras hindi tigayan nga makuha ang nagtagas nga langis sa naglugdang nga MT Princess Empress, magapadayon ang pagpanghanda sang LGU kaangay sang pagbutang sang oil spill booms sa strategic areas. Ito wala kay damo pa ang sulod ng barko. Aga very limited ang nagawa kasi mabutan man na by June or July at that time yung bulan na sa magat na. Kate, subong adlaw nagbalik ang team sang EMB Region 6 sa probinsya sang Antique agud liwat nga magkuha sang ikaduha nga water quality sample partikular na sa Liwagaw Island. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.